Okay, salamat once again sa nag-upload man sa amon sa Facebook Live sa akong account nga Vic Donoso Editor. Pwede niyo ma-reply ato nga Facebook Live wala sang intellectual property, no? Ako man na i-suspended ni Facebook on maglingin ulo yan. Kuda wala guro kay mga local songs kita sa mga, okay? Sige, para sa ato nga panakop nga banon, no? Ipag-perform, siguro sige grupong okay, Francisco Guillermo, kag consider na mo pod guro, sa ato nga panakop nga bahanon. Katapusan man nga panamyaw sa kay Nini Auring Galida nga kasi nagapamate kag si Ote kag sa Okay. tanan-tanan nga taga kaingin basi nagapamate nga muna. Adios kabulakan, kabulakan, sining hardin. Kami ang malakat, kamuinday ang mapabilin. Walay libakanay, walay huling-huling. Kaysa Domingo, mabuil tao galing. Disin siya pangabay kay Senyor Pagbanay. Sa inyo dalaga, mangilala kami anay. Dili man mabugat, dili man mapudlay. Mangilala lamang yutay nga pangabay. Idawat ang tuo mong nga kamo. Kaya mo ang tanda, bugos nga lamano. Sa mong paglakat, padulong sa balay. Sa mong katulugon, kamong damgo namon. Pagpitos ang bapor, hinukas ang angkla. Barko na muninday, buot nga malarga. Inawat ng kamot sa pagpangamusta bilang andumanan. Kung kami wala na. Short FM. Okay, salamat gid kagupong Francisco Guillermo para sa panakop nga bahanon. Kagamo namin sa aton nga opisyal nga gitarista.